Sa firing line. Sa Task Force Disiplina. Sir, good evening. Live kita sa Action Radyo Bacolod. This Action Brian Morden. Good evening, Action Brian. May gabi sa imo nga mga tagpalmati, mayong gabi sa aton nga mga city officials sa Bacolod. Yes, salamat gid sir. Salamat gid sir. Kabalo ko ba sinug pa niya pon time mo ni bala pero gamay lang gini sir ano. Kagabi sir may ara sang opening kagabi sa New Government Center. Kagbaw, congratulations kay ang NGC ta subong kuan gid kuti-kuti tap gid ya. Na feel ko na gid ang Mascara Festival ina galantaw ang Mascara Festival. Na feel ko nga paswang Paskwa na even though si COVID-19 still there. Pero makitaan ko sa mga litrato sir dog batsyag ang dughan ko sang kalipay ano. Pero ang ining kalipay nga ginabatsyag ta may ara sa likod sang tawag naton kahangawa kag kahadlok bala. Gindugok gid kuno kagabi. Kag tonight ginalauman nga ti lagawan gihapon sa ano sir nga grupo ang naka-assign sa NGC sir sa pagpangsaway sa mga utod ta or pag-remind sa ila sir kamo or puso? Ay Action at actually ang government center nga may naka-station dira nga mga pusugan ta mo amo na sila ang ginakuan nga mag health protocol patuman sa health protocol sa palibot sa New Government Center kat subong man sa aton nga Station 4 nga may ara kita da nga substation. May mga member kita da sang pusugad nga amo na sila ang nagabitbit sang microphone da megapon nga nagapangsaway sang health protocol kay na sila naka-assign mo da sila lang ilan na da jurisdiction. Ilagi na jurisdiction dira ano. So pero kagabi sir present man kamo to of course ano kay tidlipay kita bla no nga mo tong sitwasyon. Oo. Kagabi sir na saksihan mo man damo gid man tao kagabi way kutobi. Yes, of course, kasi mga tao daw excited daw kasi sa pila ka tuig nga daw why sila daw sa 2020 daw why sila ka-enjoy guro sang ginatawag lang spirit sang Christmas. Pero tao daw kaso na atong cases na duwa na lang kabilog, no? Imagine mo sa siyudad sa Bacolod, duwa kabilog ang COVID cases. Ang isa pregnant pa, ang isa ano to sang isa pero duwa na lang iti amo that's why guro nagkampante ang aton nga mga pumuluyo kag tato man ka excited sa Christmas light nga ginatawag no sa Christmas season ang mga kabataan ginallowed naman magwa subong man lang ang restriction ta national kag local naghalog no yes damo sang ginallowed nga mga restriction ta naghalog kag kalamo sang ginallowed nga mga pila ka percent that's why amo na guro ang ilang pagtanaw sa mga pumuluyo tanong nga daw excited sila nga magulwa tanan na lang bisan ako nagdayaw ko katahom sang disenyo ano imagine mo last year way tani na batyagan subong yati katahom sang palibot na sa NGC pero sir amo ning istorya ano ang may puso na ta dira pero if in case gid man si Task Force Disiplina, although nga may ara gid sa naga-assign sa inyo, i-propose mo sir nga maka-intra man kamo to sa mga oras sabi mga 6 to 9, 6 to 10 sa gabi so that ang area mabulig-buligan ta gini kay pangintindi ko daw gindugok gid umpisa gabi hasta subong ang NGC. Di taman sila mabasol. Actually, ang scope sang Task Force Disiplina bilog na Bacolod, no? Okay. Hindi lang kay NDC. That's why ang aton kung isang kung mga crisis is needed, para na may mga tagsubong nga mga okasyon, ang aton city legal nga mga enforcement team nag-augment mala tapos combine kami. Kuha muna sa pero ang mga usual nga duties nga daw normal lang, ang puso lang na dira. Pero kung ipatawag kami nga mag-reinforce o kung madugang persa, amudas ka na ma-augment kami dira. Kasi kung daw normal malang kaya malang nila, amo na siya ang sitwasyon da. Okay, so aside from NJC, salamat gid sa mga information nga ginadaho diri sa aton. I'm sorry gid sila pero ini nga mga tawo nga nagadaho sa information diri sa akon concern lang siya guro sir sa situation naton ano sa mga Central Market, sa mga Libertad Market, may mga sa may Christmas Village, sa may hotel, isa guro ka kwandiyo ang sa may inibalang damo karta di nga utod to nga may mga display na siya. May mga task force disiplina man tada gagalabay kung kay isa sir.
Usually sang mga last year, amo na nga amon function no, turo sa December nga dala kantuan namon sila na kaga ang station nga police nga station nga naka dira na sakop, sila gid ang nagaman. That's why nga kun ara ng police, wala naman lang kami nagasulod kiti ara naman ang police kag mga tanod. Sa mabuin-buin na ng amon function kasi ilo naman kami sa ibang nga area nga sakop man sa Bacolod. Amo siya kung usually ginatas mo na nilang mga kapulisan, kaya kapulisan may mga station man, kung nandiyan ang mga activities, sila man ang nagkakadto. Bilong kita galibot kita no padayon kita galibot kung may mga complaint man, kinakatuan man sa task force disiplina para nga patuman ta ang protocol amo na siya ang aton nga pangsyon galibot kita sa bilog nga Bacolod kasi nakadako ng Bacolod action bayan mo. Yes, correct na sir. So aside from NGC aning isa pa gid nga Christmas Village, may na-monitor ka mo nga lugar diri sa Bacolod sir nga every night medyo ginadagsa gid man sang tawo sir. Kumbaga daw gintun-an nyo nga ini posible ginidagsaon dapat na nilabay-labayan. Amo na sir. Halos tanan na area, unlike sa Panaan, unlike sa new government center sa may marketplace, ang mga restaurant na may mga kulokanta nag-open, ang mga bilyaran na may mga gas server, makita ta na kung kagabihon. Ang likod lang sa NGC, ang marketplace buta na nakatawo, Action Brian. Grabe no. Sa may Panaan, party, may mga activities kung gabi man sa Mandalagan amo man Mandalagan ang galing kay Kabudlay bala mag-identify sang kay kabalo kahalog ang restriction tamo may 70% nga ina-allowed ang aton nga palisi amo na siya kay may pagani nang sa una bala nga bawal kaya pus lang magsaway kay bawal na gid lang dayon. Correct. Subong niya ginaalawd mo. Ginaalawd amo lang niya 50%. Isipon mo na kung pila 15% no kakapoy mo mag-isip. Base man pwede masuksok mas kung nagakaon. Base sa wayon mo blaster basahan niya kasang executive order ni Mayor Blau impas ka gid. Amo na kay kun gabi siyado ka Bulgay that's why nga mostly police na gid lang no kagang aton nga city legal enforcement may pulis man nga gaupod. So ang aton sa task force may pulis man nga tatlo ka bilog. So si task force disiplina adlaw gid lang ang coverage sir. Adlaw. Galakat kami Action Brian kung gabi kung may mga complaint kasi ang usually ang nagalibot sinada kung gabi kay establishment na siya ang ginataas na kayang task force disiplina kay under kay Dante Medicilo task force disiplina man na siya nga sila na libot sa mga establishment kaya ang city legal enforcement combine man na sa task force disiplina sila man na kung may mga complaint nga daw wala nagatuman protocol ginakatuan na nila. Sige. May mga kapulisan man nga nagakanto kung namo na siya makita nga daw tama naging bala ka violation. Anyways, at least nabalaan namon kay kabalo ka pag gwa sining information ikaw guro may idea ka naman ang ginlatigo na naman sa social media kag sa amon nga mga programa si Task Force Disiplina naman sa natabo kagabi. At least balaan nila tonight nga may puso na nagaliya nga sila may poder sa pagpangsaway kagabi sa NGC sir. Kay damo man na action Brian ang puso guard mo nga may mga special may mga sila may mga tema na sila nga muna pero ang kung malawag sila sa amon kinanglan ng amon augmentation para sa city legal combine kami na sa damo kami na sundadogang mga pulis kasi why man ta mag-expect kagabi nga amo to ka-excited ang mga pumuluyo sa Bacolod nga makita ang katawom sang suga sa new government center. Kaya mo na siguro damo na pamalay sa kilid-kilid lang yan na lapit na mga bilyang nila basi naglakat-lakat la pakadto na kaya mula damo tao. Tiyak damo man kuno sa lakyan man kagabi. Anyways, sir, sir, salamat gid sa mga serbisyo. Maayong gabi ka mabuhay ka sir. God bless atong tanan. Salamat Action Brian. Yes sir. Action Firing Line.